Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:11. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ikawalo kita sa ECQ sa Enhanced Community Quarantine. Ngagin paidalom ang Bacolod kag Negros Occidental. Walo na kadlaw, may more or less anom, tubtub-pito pa kita kadlaw nga nabilin. Lantaon ta kung may extension o kung wala, kay ginasigahom sang halos kalabanan nga may extension kuno. Pero depende pa sa sitwasyon kag pag-assist sang lokal nga gobyerno diri sa Bacolod kag Negros Occidental.
Importante mga kaaksyon sa wala mga importante nga mga hilikoton sa sining adlaw. Yara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan. Nagpamati diri sa broadcast sang Aksyon Radyo Bacolod. Dra lang kamo, kami lang bahala sa pagdala sa mga balita. Kung anong nagakanabo diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa Negros Occidental, Bugos nga Region 6 kag Bugos man nga pungsod Pilipinas. Angot sa COVID-19, way gid ta nimi mo action hands kundi magpaymunong sa banga, magpalumot sa banga siling sang iban. Kay do nagasaka pagid nga nagasaka ang numero sang mga COVID-19 patients kon hibaloon ta kag basihan ta ang report sang Department of Health. Kabayon ta siling nila matapos-tapos na. Parang siguradong-sigurado makabalik na sa normal nga pagpangabuhi ang halos kalabanan nga mga Filipino. Kabudlay, no? Kabudlay sang sitwasyon. Pero ti wala ta choice kundi nga magpahimunong kag magbantay lang sa kunanano ang advice sang gobyerno. Inop na rin kita, tubtob kita sa tagnalauna diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Gina-acknowledge tanang ato sining nga mga kaaksyon via Facebook Live nga nag-monitor na sa sining pagpangalagad. Ibaloon ta sa dili gilamang madugay mga reports ang aton sining nga mga action reporters on board na sa mga areas kung sa din sila na-assigned sa sining nga odto. Ara na, handa na sa pag-file sang natipon nga mga reports nila sa dili gilamang madugay. Plus ang aton sining nga mga kaaksyon via website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. I-check lang ninyo ang aton sining nga Facebook Live kay makalantaw, makabasa kamo sa mga balita nga nagaluluntad sa bugos nga kalibutan. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Kangkong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Balita ni Aksyon Marlon Hinovilla. Resulta sa 112 ka mga swab test ginahulat sang Negros Occidental COVID-19 Command Center. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, Bacolod Respiratory Outpatient Center, magabaton sang pasyente umpisa buwas nga adlaw, dry run pati gayunon karon sa hapon. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, sigabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, kaso sang doktor nga nagbuyayaw sa kapulisan ginpasaka na subungaga sa Hall of Justice. Samtang sa Nukpo naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden, wala sang pulis nga POM o kun POI sa sulod sang 8 na kaadlaw nga ECQ. Samtang sa balita sa patrol, padayon nga galibot diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, ibaloon ta karon dugay-dugay ang sitwasyon kag paglantaw sa mga checkpoints diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kag sa Philippine Coast Guard naman nga balita, duha ka mga persona gikan sa Cagayan, Silio, Palawan na intercept sang Philippine Coast Guard dito sa syudad sang Sipalay. Tigin pabalik to sila. Kaya ang balibad sang babaye, mabata sa kuno sa kilala yaman sa paryente sa syudad sang Sipalay. Actually, duwa sila ka mag-asawa. Ining mag-asawa kag magbanwa ganing apelyido nimo pero wala labot si Aksyon Eric din. Magbanwa nga mag-asawa, isa pa ka timbang man sa sakayan kag duwa ka mga kabataan sini ang nagabot sa syudad sang Sipalay.
Ti kumo nga naka-ECQ ginpaydalom sila na sa check-up kag ginpadalaan sang tubig, pagkaon kag iban pa nga kinanglanon nila samtang nagalakbay sila alin sa Sipalay pabalik sa Cagayan Silio sa Palawan. Mga 7 hours ang lakbay nila alin sa Cagayan Silio padulong sa Sipalay City. Samtang sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hopon, ini may kangtanan sa 5 ka mga K9 units personnel sang pidiya padayon pang pagpaydialom sa home quarantine, online application para sa ROC deliberation sang Barangay Drug Clearing Program nagapadayon. Samtang sa atos ni mga balita out of town sa siyudad sang San Carlos, siga balita ni Aksyon Stephen Presquito, 2 ka mga persona dakop sang kapulisan sa among siyudad sa paglapas sang RA 10591 kag 9165. May mga gakalam ang tiyan, ang ilega, kalam kamot nila kung hindi makabaligya sang droga. Ay, hugid. Samtang sa balita naman sa Sagay City, igabalita ni Aksyon Tomon Forte, nagnubo ang violator sang curfew kag ECQ sa 80% sa siyudad sang Sagay humalin kagabi hasta subong adlaw. Amo nang mayong balita kay gapamati ginada sila sang advisory sang ila sining LGU, no? Samtang sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 4 ka mga persona arestado bangod sa liquor ban sa siyudad. May gangtanan sa ongoing ECQ. Okay, kung kaisa do hindi na gid makuang guro ang kauhaw, ti gina syada pa ang ilimnon, no? Ay ho, ti kundi kalamay hati pa. Samtang sa balita naman sa siyudad sang La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor sa San Enrique, 19 anyos nga lalaki gindakop sang pulis sang San Enrique tungod sa paglapas sang Article 151 kag sang ECQ 2020 ukon sang Executive Order number 2020. May balita man kita sa siyudad sang Sipalay sa diniginamang madugay upod kay Aksyon Nonoy de la Cruz. Kamustang area sang siyudad sang Sipalay? Bawa mo na ni tani nga mga inadlaw mo ng pagdagsa, no? Din panagligad nga si Mana tani pagdagsa sang mga kaaksyon nga mga bakasyonista sentro man ang Sipalay pero subong ti sirado to ang mga beach resort mga kaaksyon. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Presidente Duterte, ginatun-an pang sitwasyon kung palawigon ang ECQ sa pungsod. Kag IATF naghingyo sa publiko nga hindi pagabusuhan ng Social Amelioration Program. Baho. Bo iniyo, damo giniga kalaman ang kamot sang iban sini. But na no yung gusto nila pagwaon sini. Dira sa area sang Barangay Villamonte, total na mensyonat tagid maning Social Amelioration Program. Dira sa Barangay Villamonte, kaluoy man sang isa sa mga isa sa mga benepisyaryo bla. Kundi mayara sila pantawid, i-online man lang na sa ila sining nga ATM. Alin pa sang nagligad nga adlaw tubtob kaina, wala pa sang nabaton ni isa pero ang pareho niya kag tupad balaya kabato na. Ay ho, ibaloon ta na karon dugay-dugay mga kaaksyon sa pagpakigangot ni Aksyon Alvin Graba sa natungdan, no? Especially sa barangay official. Sinong mudo sini ginuyatan niya March 25 ang ATM sang pobre, binalik ya kahapon, wala gid unod kay wala gid kuno nagtupa. Pero ti ang mga kasubong ya sining kag among nagakuha ara na ya naglabutan na ning plano sang isa ni man kun madakpan kag positibo nami ni kugon kag panilaga no kun mayo man ang iya sining panggawi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 8:08
11:24 na ang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, sige, tutok na ha kay mabalita na ta dugay-dugay. Mga kaaksyon namon sa kanginan sa Facebook Live nga nagatutok, kinabiabita na kamo kag sa aton sininga website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Daligid lang, mahatag tanay pila ka mga commercials, then balikan ta na mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian na sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:30 na nga aton oras. Kada siglang sang orasan ba? Sige, pag-relax na. Pagpamati na mga kaaksyon sa imo sini nga pag-ehersisyo. Hindi magkalipat nga mag-detoxify o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule nagatinlo sa imo nga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imo nga tay. Ini man nagabulig panubo sa imo nga blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani nga sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Hindi na maguyang pa sang Tiyempota kadtuantang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa palayag ni Presidente Duterte. Ginatunan pang sitwasyon kung palawigon ang ECQ sa pungsod. Kag EATF o IATF nagahingyo sa publiko nga hindi pagabusuhan ang Social Amelioration Program sang gobyerno. Basta man, ninagani ka na mo sang nakatintar bisan ano pang kabudlayan kag senaryo sa palibot. Basta man, ninaya kabudlay, katama. O sige, kadtuantang balita ni Aksyon Dorel Cabato plus ang latest nga senaryo kag pilang biktima sang COVID sa sining adlaw. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kauntan sa mga balita nasyonal upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, mayong aga. Yes, Aksyon Rex, may aga kag saton man nga mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapamati kag nagaobserbar ini sa karon ang ginahimo sang aton nga presidente nga si Presidente Rodrigo Duterte sa tunga sang rekomendasyon sang pila ka mga eksperto nga palawigon pa sang 15 tubtob 20 dias ang enhanced community quarantine sa Luzon bangod sa sining COVID-19. Yara na sa ikatatlo sa karon nga semana ang ECQ sa Luzon kag magatapos na ini sa Abril 12 sa nga tungang gabi. Sunod diri kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, ginatun-an pa sang presidente ang sitwasyon sa karon. Magapagawa naman sang desisyon ang presidente sa nagakaigo nga panahon. Pila sa mga medical experts, businessmen, government officials, kag iban pa nga individual ang nanawagan nga palawigon pa sang duha ka semanang ECQ para dalain nga matap na ang paglaptas ng virus kag hindi man mauyang ang effort nga ginahimo sa nga gobyerno. Hingyo sa nga palasyo sa publiko nga magpabilin nga mabakod samtang ginapangatubang ang krisis sa pungsod Pilipinas. Nagapati naman si Panelo nga sa kaluoy sang Ginoo kag pag-isa sang tanan magamadinalagon ang mga Pinoy batok sining krisis nga tugas sang COVID-19. Pero kung extend nila Aksyon Doors, may yara pang
ayudang gobyerno sini. Actually, Action Rex nagamba man to si Representative Joey Salceda bala nga kaya pa sang gobyerno. Amo nakapon Kaya ang pa iyang nila, apalayan. basi tikal man lang na. Actually, ang gamurugot sa buong individuals din nga rin sa mga kabarangayan. Correct. Okay na yung may money kay pwede, pero ang wala kwarta, kay na may nagsaka, diri gani nga ultimong ano gani na, pantawid. Way mahatag ya sa iya. Actually, ang nagkapot sang iya sining ATM, halin sang March 25, tub kahapon, ang sinaligan niya man, certain Joey dira sa senior citizens, bla mo. Dira sa may office, dira sa Bacolod, bla, tigin check, ano, wala pa. Pero ang mga kaingod niya kag kadungan niya kuha sang ATM, ara na ya. Kahapon gin-release. Ti ambot nga ngiyaya, wala, tigay libion sa. Kaya ti do ipakaon yung asawa, why di actually ang asawa ito sa Manila. Ang bata niya, among ginasuportahan niya, okay lang naman tani. Kung siya bla, kay tuod man, pero kung may gamay kapag may kabataan ka pa, daw galibog ang ulo mo. Kaya mo na nga, why pag hindi magtupang pantawid niya sini, ambot na nung badangatan sini. Siya man hindi siya ang gawiyat sang iya. Hindi siya kay daw ginatugyan niya lang sa kay certain Joey bla. Ti man ko to niya nang gintugyanan niya. Ti wala kuno. Wala. Wala pa kuno ti ang tupad niya nga may parehas nga card niya nga dulungan man lang sila abot, ara na niya. Actually na-enjoy na gani kahapon tag isa ka sakong bakal mo. Pero ti ato yung iya Nga, wala. ko gagutok ang mursya ka. Ang yaya wala pa. Ti ambot na ano ni nga sitwasyon ng ila niya. Pero gintugyan to sa barangay official sa Villamonte. Basi kung may update man na si Action Alvin dugay-dugay. Sige, karon update ako ano to natabo sa iya nga siya lang yang wala ka baton. Ti pro pa extend gid nila. Wala pa man nabalan Action Rex. Ginatunan pa sa ato niya presidente Pero laban kung ano. ginaguro, kabay pang hindi lang Sige. Sa dugang nato yung mga balita ang national, ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang nag-aapelar sa karon sa may mga maayo man lang nga trabaho nga hindi na mag-intra. Sila nga cash assistance program nga ginahatag sang gobyerno sa mga pigado nga pamilya nga apektado sa nga COVID-19. Sunod rin kay Cabinet Secretary Carlo Alexe Nograles, ang spokesperson sang IATF, nga mas makapaayo nga tagan na lamang sang tsansa ang mga pigado nga makakaon sang maayo samtang nagapadayon sa karon ang enhanced community quarantine. Tiathag man sunod rin kay Nograles nga target sang social amelioration program ang mga yara sa informal sector nga wala sang palangabuyan sa karon. Sunod pa diri sa iya nga konsensya man ang dapat ipangibabaw sa sini nga mga sitwasyon. Tinagapilar si Nograles sa mga makapulos sa nga cash assistance nga hindi man i-take advantage ang programa. Halimbawa, Action Rex, ang isa ka pamilya nga mayara sang senior citizen kag may pedicab driver ano ni siya Action Rex, mong qualified ni siya. Kung senior citizen ka, kung pedicab driver ka, qualified ka. Pero kung isa lang ka mo kapamilya, isa lang sa gihapon ang makabaton dra Action Rex. So, sang tag 5,000 pesos. Kini 6,000 ano na iya? Per family. 6,000 o 5,000? Ang 6,000 lain na Action Rex lain na siya. Wait, amo na siya gali ang 6,000. Amo na sa. Pero may kaltas pa na? Wala na guro Ti ato yung nagsaka dari kaina, duluoy man kubla. Lain man abi ang 4-piece Action Rex. Pero may kaltas ng 4-piece? Wala man sang kaltas sa ila. May kaltas to yung duwang iya mo. Pantawid duwa, iya sang bata niya kag iya ka bata niya bla, I don't know kung minor to. 10,000 ang nabutang na lang to, 8,900 plus. Bali may 1,000 ring hawid gid. Duha na sa ila. Ambot ko may duha na sila. Ambot ko may hawid na nga may 1,300 na nga hawid. Wala guro ginadunga. Tingala ko gani nga may mga hawid. Jati amo na tong lang taon. Ay naman inaman. Hindi ta maintindihan Kaya magluwas na Action Rex sa 4-piece. Doon may ginabaton pag na sila sa ginatawag na UCT. Or ang unconditional cash transfer. Dumaya mo pag na-Action Rex. Kada mo, bisang mga benepisyo bi Action Rex sa bong nga inabot. Tingin klaro man gani isang DSWD bla kapon nga ang nakabenepisyo na natagan na sang DAR o sang mga Department of Agriculture, hindi na makabaton si Action Rex sa nga DSWD nga cash assistance. Amo man ang sa nakabaton sa nga assistance sang DOLE. So, hindi pwede nga magdoble-doble Action Rex. Kag
Inang kas assistance, ano naman, paano na paiguon sang barangay naman? Tiilan Di na mag po. mildos. Ilan mildos na po, ang Action Rex. bululigan sa barangay. Ama, kumuya nga 200 lang Kay ang ginapili, makangkon sina. that's why Action Rex nagapatigan sa subong sang pre-survey nga ginatawag. Amo to ang bakagapon ni DSWD PIO Information Officer nga si Miss May Castillo. Castillo. So nagahimo sa karon ang mga barangay kapitan naton sang pre-survey agudra nila may baluan kung sino ang mas nagakinahanglan. Galing Kina ang Action Rex. barangay ni Saligan mo sa prangkang istorya ne. Laban sa inutil niya. Laban sa inutil na mayo na gid nga mga barangay nga mga honest bala. Inang matutuod gid nga magkaangkon sa bulig kontra partido ka manukon kon wala na di partido mo, way man na di partida. Correct. Ang matutuod dapat na ding ngatagan sang nagakaigo nga bulig sang gobyerno ay So, ambot kabay lang. pa, amo na tani, Action Rex, ang paano sa way, pagganahon bala sa aton yung mga barangay officials. Hindi ang palapit-lapit sa luwag. Kay kung lapit ka sa luwag, laban gid. Nga busog ka. ang Yes. layo to ya Tigutom. ga murugot na ga raguok pang tiyan. Ahay, no man naman. So, kabay pa tani nga matandugan ang tagipusoon sa aton yung mga may hindi man tanan Action Rex mo kamera iba niya naga-implement gid sila sang ila gid yang responsibilidad gid Action Rex. Yes. So ma-update lang ko anay sa COVID-19 bala Action Rex ang world record sa karon sa coronavirus positive sa bugos nga kalibutan 1,273,709 ka mga tao ang infected. Ang nagkalamatay naman 69,456, ang mga naka-recover 262,486. Grabe. Diri sa Pilipinas ang positive cases As of 4 PM na kagapon, yes, Action Rex. 3,246, samtang nagkalamatay 152, kag naka-recover 64. Diri sa Western Visayas Action Rex, 34 na sa karon kay kagapon na may naduga nga 4. Ang kaso diri sa Western Visayas, sa Negros Occidental nagapabilin nga isa, kag sa Bacolod 7 Action Rex ang positive diri nga cases, Saan pa isa ang nagaling patay. do last Thursday? Thursday. Saturday? San ang taga ni ang Sabado? basta last week Action Rex may isa nga nagaduga nga taga Mandilagan, kung hindi ko magsala. Yes. Tapos isa sa Negros. Ang isa Negros lang kabay gyapon. pang hindi na madugangan. Isa Yes, lang na. correct. Mga PUI kag PUMs na kabay unta nga way na. Negative Yes. na. Plus diri sa Bacolod Action dapat Rex. way na sang dugang. Hasta lang na da. Oo. Pero sa pito, isa darang patay, Patay, no? yes, Anom Action Rex. ang naka-recover na. Gamat-amat Positives na. lagi apon sa Oo, buong. Pero may positives mga na, pero stable. mga stable ng kondisyon. Correct. Sige, update kag balita nagikan sa inyo center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato, na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:42 ang aton oras. 11:42 na kadtuan ta si Action Alvin Graba sa aton sining patrol sitwasyon sang palibot sang syudad sa Bacolod plus ang iban pang mga senaryo diri samtang regalibot-libot sila sa palibot sang syudad sa Bacolod. Kung analisahon talang sitwasyon nga ini, daw makarobudlay gid sabto, no? Pero ti white choice. Ang aton lang naman dre ang insakto, makabaton lang ang dapat makabaton, no? Amo lang na da. Why na da labot ang mga pampolitika, why na labot kon lapit kas luwag da, dapat ang tao nga bululigan dapat mabuligan. Yari ang countdown sa report ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin! Action Rex live gikan diri sa area sang Barangay Villamonte, partikular sa dalan sang BS Aquino Corner Ilak at ubang langgit ba Action Rex Sang Barangay Hall, no? Ah, sang okay. Barangay Villamonte. Diri nagapatigayon sang ang mga kapulisan sang ila sining checkpoint, no? Actually daw gina sirinan ka? Oo, may nagalabay ito. Amo to, Halong-halong gid gali sa mga ka-action tada init gid ang tiyempo alungan ta gid ang mga
kuryente tadra ang palibot kay may fire call actually kay nang nagluntad pero grass fire ato Action Alvin. Yes, sir. Grass fire, no? Nagikan mismo sa information nagikan man kay Major Pletenya, no? Ang tagpamuno sang Bureau of Fire Protection diri sa siyudad sa Bacolod. Now, ang sitwasyon diri sa area sang BS Aquino Action Rex, pipila na lamang ka mga salakyan na nagabiyahe. Although ang lugar nga medyo busy kay ang iban halin sa mga subdivision, ang iban halin sa mga halin sa downtown nga mapauli sa ila nga tagsa ka mga puloy. Ang natimingan sa Action Rex, si Police Major Renante Humukan ang tagpamuno mismo sa Police Station number 4, ang hepe sa Police Station number 4. Sa ako sa paglibot, si Linggo Ari, kay kordonon ta siya, no? Na cordon gid siya? Ging cordon tagil, si Linggo gani kay aksyon ninyo, dara ka lang hanay, kay para tuparan mo ang back up sa station number 4, para hindi ka lakat kay unahon ta si sir kay sako ni Action Rex. Apat ka enhanced community quarantine checkpoint, no? Number 1 ang area sang diri mismo sa may atubang sang barangay hall. Ikaduha sa may area Action Rex sang Escala, Bangga Escala, ang area naman sang Bangga home site, kaga subong man sa area sang Lopez Haina Action Rex sa may Mandawi Foam dara ayon. Apat, no? Ari subong si sir silingko pasilong ta para mas mayo diri, no? We have Police Major Renante Humakon. Sir, live ka subong sa Action Radio with Action Rex Cantong. Kamusta sir ang palibot mismo sa imo sining area of responsibility, sir? Sir, good afternoon, no? Sir, for information, no, ang atong area of responsibility is normal din. At saka we are thankful na wala sa mga incident na sa area natin. Oo. Sa karon sir sa apat nimo ka area, kamusta may mga problema kamusta nga na experience sa karon? So far so good sir, no, ang apat ka enhanced community quarantine checkpoint naton, wala kita sa mga reported sa ngayon at yung pinaka-busy lang galing yung sa home site area at saka doon sa Lopez High na intersection, doon sa may Mandawi corner. Yun ang pinaka-busy area na doon, sir. At include yung doon sa Escala, doon sa PTV gasoline station. Yung busy area na. Pero sa sir, mga reklamo, may mga reklamo na kamo nabaton in kaso diri in relation diri sa checkpoint nga ginapatigaro yun sa karon sir? So personal, wala tayong complaint except doon sa isang kasama natin doon sa media na yung media nag-complain doon sa isang service natin. But this morning, we received another complaint from our community nga yung nagpunta sa market na para magabili ng mga needs nila na hindi sila makasakay kaagad pabalik doon sa lugar nila kasi walang sasakyan at saka wala din silang pigerintahan ng mga sasakyan. Sir, isa sa mga naobserbahan namon sir, may mga nagsakay sa gihapon sang tricycle. I don't know kung makato sila sa merkado. Sir, ining mga tricycle ni mga dipasahin nimo before o galing kay subong niya naguntat sa pagbiyahe. Ano ni sir, ginaalaw sir subong sa mga kapulisan? Actually sir, no, kung hatag kita consideration kung halimbawa ang isa ka panimalay nga magbakal sing ilang kinanglanon sa market or sa aton mga pharmacies para sa ilang maintenance. So pwede sila sir makahire ng isang driver basta may driver's license lang or public utility vehicle nga biyahe sa una nga nakuntat na basta nga yung isa lang ang pasahero natin sir. So gina-consider nato na basta from point of origin lang o doon sa bahay nila papunta nilang public market, then public market balik sa bahay nila. Pero considering pang tatlo kaadlaw na para hindi para at least hindi ba madismulado wala nga tricycle gabiyan. Yes sir, dapat umalis sila, magtinda, magpamili sila, dapat doon po minimum for 3 days at maximum for 5 days na sila para hindi na sila pabalik-balik at saka siyempre magagastusan sila sa pagrenta ng sasakyan nila kung araw-araw sila alis. Pero sir, klaro ta ini ginaarkilahan sang mga pumuluyo especially ining may home quarantine pass para magamit nila especially kung wala ginausan nila kung wala sa lakyan. Yes sir. Doon sa may mga quarantine pass lang. Ay, okay. So, sir, how about sir na obserbaran man namon sa karon, no? Especially this time sa udto
kunti dapat alas 4. I don't know kung pila ka oras lang dapat sila magwa sa lugbalay nila kag magbalik tayo. Actually, sir, yung mga community quarantine, so quarantine pass tayo nga tinatawag, they are allowed to go out from 4 o'clock in the morning until 10 p.m. in the evening. So after that, kasama na rin sila sa 40. Kung after sila mga 11, madakpan sila galagaw, maupod na ni sila sa curfew, sir. Yes, actually, sir, the 11, 10:01 ng gabi, mayroon na silang violation sa 40. Ay, okay. Now, how about, sir, ining mga salakyan, mga private ng mga salakyan, kung kaisa, nagalabay 10 o'clock sa udto, sininga aga, kanto sa hindi man mga bising oras, pero ini sila, sir, kinapahalugutan, sir. Actually, sir, still, why kasi tayo exempted, lahat ng mga vehicle sinecheck natin. So even may mga quarantine pa sila, tinatanong natin sila, sir, kung anong purpose, saan sila galing. So kung talagang walang purpose ang alis sila at ginagawa na nilang passes yung quarantine pass nila, so bawal yan, sir. So pinapabalik natin sila or else, huli natin sila for violation sa curfew. Yes, sir. Apat ang imusining enhanced community quarantine checkpoint. Sir, kamusta ang bulig man, kag suporta man sang mga barangay, each barangay, especially sa manpower? Actually, sir, very thankful tayo, sir. Ang lahat ng mga barangays natin, very supportive sila. At saka yung mga, ang nag-punta din sa market, sir, doon sa ba talaga sir nakikita natin yung bayanihan ngayon lumalabas na. Nagtutulong na rin sila, they are given us mga food intended doon sa mga frontliners natin. At saka yun, laki ang support talaga, sir. Dami talaga na mga Samaritano na mga tao na nagtutulong sa atin para sa itong pausa natin para sa kontra COVID. I think this Good Samaritan nakahatag ba rin siya sa inspirasyon sa obra sa mga kapulisan? Yes, sir. No, actually, high moral ang pulis natin. Wherein kahit na makikita natin, exhausted na yung mga pulis natin, 7 days pa lang tayo nag-implement ng enhanced quarantine. Pero yung support ng nakikita natin dun sa mga community, yun ang nagpapatatag sa atin, sir, na gina-assure din natin na yung kahit nasa risk ang buhay natin being frontliners, so still, we are stand to para doon sa kanila. Action Rex, si Major Humukan, isa ang iya station nga mapisan sa pagpangdakop man sa mga violators kung ang paghahambala naton nag-violar sa EO number 26 and number 27. Kutsing ganon, Executive Order number 26 ni Mayor Bing nga sa enhanced community quarantine kag no face mask, no home quarantine. Saan ang ginahimo tayo sa mga nagkaladapan? Yes, sir. Actually, sir, ang lahat natin nahuhuli, nilalagay natin dito sa covered court. Then, today nga, sir, effective today, all the violators doon sa EO 26 sa curfew natin, pinailan sila ngayon ng kasa regular filing. Damo na, busing ganun, sir, damo na ni nagkaladapan. Previously, we have 42, may 52 pa nagligad, and as of kagina, 4 lang. Ano ni Sir tanan, pasaka na sa kaso? Yes, sir. No. Ang papailan na sila ng kaso, sir, mayroon na tayong directive sa higher office, napapailan lahat kaso, sir, ang mga nag-violar doon sa EO 26. So, subong adlaw may na-file na? Yes, sir. Ang investigador natin ngayon, sir, nag-file na sila ng kaso doon sa Court of Justice for regular filing to those arrested person previously violating the EO 26. Action Rex, it seems nga seryoso na ang mga kapulisan kay subong ginsampula na ining mga nagkaladakpan sa nakabayular sa Executive Order number 26 nga nagpasaway kaya in short sa curfew. Sir, seryoso na gid ka mo, sir. Kasi may panawagan ka sa iban nga sakupan sa imong area of responsibility. Yes, sir. No, since the very beginning, sir, no, seryoso talaga tayo. So we are looking sa mga aton palamatil subong sa inyo nga bantog nga station nga kung pwede mag-stay na lang sa bahay kasi ngayon una ang United States of America wala sila nagapati, ang Italy ang number 1. Ngayon United States of America ang pinakamaraming kaso sa COVID. So ngayon nagpa-problema sila ngayon din doon kaya dahil na sa dami ng mga patient nila. So sa atin ang pinaka-worst kung hindi natin i-implement
itong executive order at walang disiplina, so mangyayari talagang huhulihin talaga namin ang ang nagbabayulan na at saka hindi na nagsusunod sa lain natin o particular sa Executive Order 26. So sir, panawagan natin na sana pagtulungan tayo kasi hindi natin kaya nito na saway lang kami ng saway, tapos kayo naman labas kayo ng labas. So tayo kung dadami ang mga affected na sa virus na to, hindi kaya ng mga hospital at doktor natin sa ngayon ang mag-cater ng mga pasyente na makontaminate na ng virus. So, by possibility, kung wala disiplina, baka 50% ng tao sa buong Pilipinas mamamatay dito dahil dito sa virus kung wala tayong disiplina, sir. So, thank you, sir. Action na Rex, si Police Major Renante Humukan, no? Not unless kung may dugang ka, Action Rex. Okay na ko, halos kompleto naman itong kuwan niya na pabutsyag. Sino itong midya ko to? Ano to? Utod ka? Daligi lang. Balikan ta si Action Alvin Graba. Balita gikan dara sa area sang Police Station 4 sa kay Captain Humukan, no? Dara nga area sa may Barangay Hall, Dampi. Action Alvin? Yes, Action na Rex. No, pamangkuton ta. Sir, sino ganitong media na nagka-problema? Actually, I have no idea with regard to particular name, sir, no? Pero yun, ikaw na nagsabi sa akin, nakalimutan ulit pangalan. But yun, sir, actually, hindi na doon magdagdag sa issue doon sa kay Tapos na rin, I know. Ano na lang natin, sir, siguro magkaroon na lang tayo ng consideration kasi dapat mag-isa tayo to fight this pandemic. Kung ano pwede natin i-contribute natin. Kung may kunting siguro nga hindi tayo mag-place, siguro kita na lang mismo mag-a-adjust. Sensible tayo ngayon. Alam ko naman nga yung tayo ng mga frontliners, kayo din mga media sa frontline din, to give information. So magtulungan na lang tayo at saka kung may siguro sa ngayon natin, yung more on consideration tayo sa mga tao sa libot dahil ito skin na talaga, sir. Kaya na lang siguro, sir, yung bigay ko sa line. Sige, sir. Actually, si Major Humukan, no? Subong ya, hambal ko kay action ninyo, pwede na iabante ang imo salakyan para ang patrol ni sir, pero makamat naman. Sir, mabuhay ka. Gani man. Si Major Humukan, Action Rex mo. Tingko timing, ari siya, ang hepe ng police station number 4. So, rekta diri. Ano tong problema to sang pantawid to na check mo na dang barangay? Yes, nagkato kita diri Action Rex sa to sa highway nato na labutan si Mr. Tumungtong to. Oo. Kay wala man diri si ipalabot na kunta sir, thank you gid na. Ipalabot kuntani nato ng Action Rex ang problema ni Mr. Tumungtong to sa kay kapitan si Kapitan Flores. Na just so happen nga si Kapitan may ginlaktan pero siling niya kay may message pa sa Action Rex sa iya sining sekretarya nga pwede matawag lang ko sa iya agad mapalamputa ang problema katong anong mabulig Action Rex sa problema ni Mr. Tumungtong. Ate, sige. Yes, sir. So, rekta diri Action Rex sa area sang Barangay Villamonte with action ninyo, Bugina, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa action sa Bacolod. Action! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Gatagiti ang init pero wala sa payana sa hepes ang Police Station 4 kag kay Action Alvin Graba. Salamat gid sa reports kag information nga dohol diri sa Action BBB. Salamat gid mga sirs kag good luck. May rapid pila pa kadlaw ning nabilin ho. Mga 7 pa kadlaw ang nabilin or 6 kadlaw nabilin pero wala pa na dinahom-dahom kung may extension. Ang iban sini kung may extension galing ang halos kalabanan ang gapangita man bisan paano gapangita sang kinawala, no? Sige. Matapos ang balita ni Action Alvin Graba sa iluhan ta ang balita gikan sa iban pa nga mga unit reporters nato. Unahon ta na yung balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office si Action na Brian Morden. Ini may kangtanan sa pag-check sang provincial director naton diri
sa mga pulis bala sa bugos nga probinsya. Pasalamat lang nga wala sang POI, so kung POM sa sulod sang 8 kadlaw nga ECQ ang aton sining nga mga kapulisan. Yari ang kauntan sa report ni Action Brian Morden. Action Brian. Action Rex, lubos nga nagapasalamat. Yun rin si Police Colonel Romeo Baleros, ang Director sang Negros Occidental Police Provincial Office, sa mahal nga Ginoo nga sang Lunes kag ang ibang gani nagsubra pa no sang ginpatuman ginihugot nga ECQ no diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang kapulisan nagapadayon nga himsog yapon ang ila sining lawas. Wala sang may nagbatsyag nga nagreklamo abi nga naglain ang matsyag nila kag hindi makabig nga PUM kag wala man sa may ginakabig diri nga PUI sa probinsya sang Negros Occidental. So kay Baleros ginpanugyan niya gid sa nga mga kapulisan nga pisar nga ara sila sa ila sila nga trabaho dapat magpaningwa gid nga pakingbato sa init kag pakingbato kung ano nga mga sabi kag hindi gid magpadala sa kung ano nga maghuna-huna nga makapamatsyag sa ila kaugalingon nga magalabot sa punto nga magluya sila. Action Rex no. So ang mga protective nga ara sa ila nato ginabulig suno kay Baleros kag ang iban pagid nga ginapahanumdom niya sa kapulisan distansya kag ang pag-usar sa ila sining nga mga gloves, ang ila sa mga vitamins, ang ila sa proper hygiene nila, pagtulog, kag wala na sa iban pa nga makabulig na kundi sila mismo ang ila sa nga perfect. Nagalaom ni siya nga matapos ining ECQ tugtog nga dula ining si COVID-19. Pangin matawhay gyapon diri ang probinsya sa Negros Occidental kag wala sang pulis nga maka problema. So far, I feel thankful God is protecting us. Because as of now, since we implement the ECQ, and almost every day our policemen, members of the frontliners, are not infected by this deadly virus. So, maybe yung ating mga initial precautionary measures like wearing of face mask, remote gloves, social distancing, ito po na-implement na ayos. Kaya sana mag-tuloy ito at una-una ay manalangin sa ating mahal na Panginoon. Na tapusin na po sana itong ating pinakaharap na napaka-deadly virus. At alam naman natin na natin sa power ng ating Panginoon ay matatapos itong ating pinakaharap sa harapitan. Ako nagsumek sa Action Brian Morden nag-report una sa balita ng Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kantuan tang balita sa Bacolod City Government Center. Upod kay Action Dale Salazar, Bacolod Respiratory Outpatient Center, magabaton sang pasyente umpisa buwas nga adlaw. Dry run pati gayunon karon sa hapon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex sa buwas nga adlaw April 7 na mag-uumpisa na sa pagbaton sang mga persona nga luyag magpakonsulta dira sa may Bacolod Respiratory Outpatient Center o kanahamtag dira sa may Bacolod Base Center. Action Rex. Ang operation sinisang Grow Center nga ginatawag mag-start las 8 sang aga tubtob las 5 sang hapon. Action Rex. Ang syudad ang nagpatigayon sang duha ka separado nga mga orientations upod ang mga volunteer doctors, nurses, mga staff kag iban pa angot sa ila sining mga tagsa-tagsa nga trabaho sa pag-operate sa Grow Center buwas nga adlaw. Pero karon sa hapon may
dira sang dry run nga pati gayon action Rex. Pero kung may patient karon nga luyag magpakonsulta sunod diri kay City Administrator Ang ilaman abi-abihon sining mga volunteer doctors kung kamusta nga sining pamatyagan sunod diri kay City Ang sunod siya sa mga persona nga nagabatsyag sang hilanat ubo sipon may asthma action Rex pwede ni sila libre nga makapakonsult dira sa may brow center. Una ini sila magalabay sa triage area dira i-assess ang ila sinisitwasyon, interrogate, i-interviewon kung bala dira para sa triage area may baluan kung kinahanglan nila nga dalon or i-admit sa hospital or pwede man lang sila nga makapakonsulta dira sa brow center action Rex. Libre ini wala sang bayad bangod may pila ka mga volunteer doctors ang nagtanyag man sa ila sining serbisyo nga magabulig action Rex sa lokal nga pangaluhan sang Bacolod City. May mga nurses man nga nagatrabaho sa Bacolod Government Center ang temporarily nga pull out para mag-augment action Rex. Amo sila mga nurses nga may mga nursing graduate nakapasar sang board exam, nagtrabaho sa gobyerno pero since skeletal force sa ng BGC temporarily pull out ini sila kag dira sila nay magatrabaho or magabulig sa operation sang Brow Center action Rex. Ang Brow Center may sang triage area sa na-mention ta na may pulo ka mga separado nga consultation rooms, may laboratory collection room kag may man sang mobile x-ray action Rex. So sunod kay Councilor or City Administrator Ang isa ini sa mga additional nga tikang sang local government sang Bacolod sa tuyo nga maghagan-hagan ining mga pasyente nga nagakadto sa tagsa-tagsa ka mga hospital diri sa may syudad sa Bacolod. Aring dugang nga palayag ni City Administrator Ang. Officially, we are ready na to accept patients. But as you can see, nag-orientation pasubong sa mga staff. Kiti kalabanan ni sila are volunteers, nurses who have been pulled out from other offices. Kaginahatagan sila briefing sa aton mga doctors right now. But karon sa hapon ang tuyo gani mag-dry run. Pero kung may pasyente karon ilaman nga konsultahon. Let's say kung may ginabatsyag sila, kag pamatyaga nila daw mga symptoms nga daw pareho sang COVID, sipon, hilanat, ubo, kung may mga asma na sila nga daan or may ara na sila nga daan sakit sa pulmon, pwede sila di kadiretso. Kung may ari man di may triage area man nga mag-assess una, may initial assessment kung kinanglan sila ipadala sa hospital or pwede sila i-konsulta diri. Para sa anong mga rooms ma? That's for the individual consultation rooms. Nagbutang kami pulo ka consultation rooms for 10 doctors at one time nga pwede maka-conduct ng consultation. 24 hours? No, initially 8 to 5. Action Rex, nagapasalamat man si City Administrator Ang sa mga volunteer doctors gikan sa Canlaon Medical Society ag Negros Occidental Medical Society. Update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa iluwantang balita gikan sa Special Assignment Support kay Action Art ay hupon 5 ka mga K9 units personnel sang PDEA padayon pang pagpaidalom sa home quarantine online application para sa ROC deliberation sang Barangay Drug Clearing Program nagapadayon. Yari ang kaunan sang report ni Action Art ay hupon. Action Art. Kalipay sang PDEA Regional Office 6 nga ang ila mga K9 units personnel nga nauna na nga natapos ang ila sining home quarantine ang wala gid sang mga sintomas o kung nagpakita sa sintomas ng COVID-19 buta balunti COVID-free no ang ila sini nga mga personnel nga maramduman tinangin frontliner kag amo ang nag-atubang kag nagpatigayon sang interdiction operation sa mga seaport kag airport kag una gid sa tuway pa mag lala diri kun magdamo ang kaso sa Negros kag sa bilog nga riyon naglakip sa Bacolod sige na yang ila sila nga paggamantay sa mga puerto kag sungman sa mga airport. Now sunod rin kay Ma'am Shay Tanalion ang Public Information Officer sa PDEA Negros
5 na lang sa napulo ka mga K9 units personnel ang nagatapos ang ilang home quarantine, pero ang iban diri ang nag-umpisa back to work ng iban nga nagpatigayon upod sa Interagency Task Force man nga nagabantayon, nagapatigayon sa gihapon sang interdiction operation. Now, bangod nga ti bulan sa Abril, supposedly, amo ini ang petsa nga magapatigayon kung tani, or amo ini nga bulan nga mayara naman sang ROC deliberation kumo sa krisis ginatubang karon sa nasyon bangod sa COVID-19. Wala pa sa siguro kung saan ni matigayon, pero ang ginaparabot karon ni Ma'am si Tanalyon nga sige ang ila pagbaton online sa mga aplikante, abisar nga ara na sa 100 karon ka mga applicants ang nagsumiter sa application. May pilaman ka mga lugar o barangay Sunrex nga na-declare na santo nga drug clear area, pero ginpaidalom sa revalidation matapos nga nagakuha sa intel report kag may mga reports nga nagandangat sa PDEA nga ini sila or may pila ka mga drug personality sa ilang mga lugar nga nagbalik sa ilang operation. Grabe, daw na declare na, pero may araga po nagapaningwa nga magkabalik sa ilang operation sa sining mga area. Yan ang parayag ni Shay Tanalyon, ang tag-pamuno kong PIO sa PDEA Region 6. Subong may 5 pa kami ka persons under monitoring. 5 na lang. So from 10, ang iba nakatapos na kag na sila sa mga certificates of completion. So 5 na lang subong ang kinanglan na lang makakomplete. Nag-umpisa naman kami interdiction operations. May nag-start na sila. Initial pa lang man nga case build-up sa post-COVID naton nga i-operate. Tapos, of course, naghambal man ang aton nga director, si Sir Alex M. Tablate, nga while ang aton nga mga agents na for selective intel build-up, dapat without prejudice gyapon sa strict compliance naton sa COVID protocol in all office-related na activities. Sa emails, kami subong sir kay mostly man sa aton nga mga LGUs, ang iba naka-work from home, nakalabot na kita actually more than 100 ka barangay applicant for our next deliberations. Before nag-start ni ang enhanced community quarantine, nag-start na ang aton ng mga units actually conduct sang barangay revalidation. Personal sa parayag ni Ma'am Shay Tanalyon. So karon sige ang ila sining nga pagbaton sa gusto pa pasunod sa ilang mga barangay sa application para madeklarar bilang drug clear area, paagi lang o galing sa online o paagi sa email ang proseso. Ang kaksyon nyo, aksyon na tayo, hupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignment sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last 12:12 na. Tig palanyaga na sa may mga palanyagahon sa sining oras. Pwede na katimo-timo sa waya palanyagahon. Karon dugay-dugay lang. Basi may maabot pa man. Pero Malakay Finance Corporation, anay. Basi nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Masaylotan na idri sa mga talamyawon tadiho. May lang pag-monitor kay Jen Morales, monitor lang roadside, tangob si Ayan Rowes kag Action Rex, wala gid kami dia. May nabaton sa tangob halin kay Jen Morales. Archie Disina, keep safe to all, no? Halin sa kay Archie
DC na. Kay Jolly Castillo, dira sa Toyota, may lang pag-monitor. Paring kinalon sa gay, Maria Nelma Teruel, good noon, Action Rex, gapamati lang kami diri sa DC3, Regent Pearl. Ayos, thank you so much sa Maria Nelma Teruel. Kay Heaven, Adelfa Vasquez watching from Lebanon. Adelfa Vasquez, may lang pag-monitor, no? Sa kay April Jacinto Binamin, watching live from Tangob. Thank you so much, April Jacinto Binamin. Sa kay Ophelia Galero Arce, may lang pag-monitor Ophelia. Good noon, Action Rex, watching live from Isabela. With Shelian Jovelyn Isabel Jano and Ilihia. Korek kagid Action Rex, ara Japon palapit sa luwag. Pamulitika ga-observe lang ko, hihipuera sa maayo nga kapitan. Gani man. Kay Jomong Caltorilla, may lang pag-monitor. And sa kay Nora Nava, no? Kay Nora Nava, may lang pag-monitor, no? As lang sa update sang POM nga nalagyo sila na contact man sila. Sir, ang 57 hambal kon diin magpabalokon diin na sila ihambal ilangalan. Okay. Hindi na. Nga dapat pa ihambal ang ngalan sang sanggin pang quarantine man. Though hindi ko pabor sina iya. Nga ihambal para ano pa? Kay natapos na to sila quarantine. Ka mga tig-abla utok ning mga tao nimo. Ginapang proteksyonan tamaning ilas ni ikaw galingon nga dapat pa ihambal ginpaayon na sila gani. Friend Maniquez, I'm very grateful. What will I really do appreciate you, Maria Ariana Atkinson, because I don't know how to thank you enough for being so kind and good to me in your platform. It's only God who will reward you for changing in my life. Okay. Sige. Dito lang naguro, sir. Sa iya sining Facebook account, no? Kalam Yapa Patsoy. Good afternoon, Action Rex. Taga Barangay Bata. Okay, sige. Ang mga problema nyo na di, kadamo gid problema. Ang ako lang di, matamyaw talang kamo, okay na ko. Natividad Tingson. Salamat gid Natividad Tingson. Kay Jeff Chavez, may lang pag-monitor Jeff. Kay Ebsmart Tadios Salcido. Kay Mary Ann Celes. Wow. Itamyaon talang kaya daya. Ayo, kadamo gid no, kamalamalahan, no? Diana Perez, may lang pag-monitor. Diana Perez. And Osias Jam Noblesa, may lang pag-monitor. Nelda Siguansea. Bunga Kertas, may lang pag-monitor. Alfido Kisa Galio. Kay Jennifer Lorinia Mahilom, may lang pag-monitor. Kay Cherry Arnaiz Palmares Obirio. Kay Ronel David, may lang pag-monitor, Ronel. Then sa kay Mary Joy Bariver Bundalan, Mary Joy Bariver di Bundalan, Jocelyn Kalamaan, Janly Pilayo, Gisa Tayo Larida, Gina Tayo Larida. Kung pangbasahon ng mga mensahe nyo, 2 o 3 lang mabasahan ko sa inyo. Para ma-complete na lang ang adlaw ninyo pag i-home kamudaan ay ho. Kay balugid ko tanan-tanan sa aton ga problema gid. Gina Tayo Larida, Jo Marie Formentera, Shakil Tarak Muhammad. Diri sa barangay, okay. Shakil Tarak Muhammad. James Lopez, may lang pag-monitora. Franklin Tiloio, Cheryl Tan Garlitos, may lang pag-monitor Cheryl Tan Garlitos, kay Joe Bailoses, Chel Sam, may lang pag-monitor, no? Kay Chel Sam. Kay Rose White, may lang pag-monitor from La Castillana, sa barangay na to, kay Rose White. Orwin Imperado, may lang pag-monitor, kay Ronilo Marhin, good PM lang, no? Ronilo Marhin. Muyek Shaton, may lang pag-monitor, kag Chena Bulhano, China Bulhano, may lang pag-monitor. Ayos, sige.
Oh. Ayos, sige. Parang siguradong timo-timo na kung may timuon, no? Pero kung waay pa, pagpangita lang. Kay Koy Biligorio, may lang pag-monitor Koy Biligorio. Kay Tintinkan, ha? Kay Inday Analiho, Mirabel, may lang pag-monitor sa pamilya Cornelio, dira sa Tangob ni Day. Tangob sa may Iyakabago. Oh. Nining Abiliar Ong, kay Rinan Aloro Rico, and sa kay Sherwin, kay James Lopez, and Ino Novia. May lang pag-monitor Ino Novia. Madam Elizabeth Malaka Gamala, Nestor Escobido, Noel Hermino, may lang pag-monitor. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon nga naga-monitor sa sining nga udto, samtang mainit kuno ang tiyempo, dalasda sila, no? Wow, kay Raymond Ligaspi Pinida. May lang tamyaw kay Nanay Linda, Bantay Bata, Inday Pia. Ayos. Dagang salamat, gid sir. Then kay Princess Bibi dali lang kay Tripman ang komunikasyon, no? Kay Princess Bibi Belma Ibanez, may lang pag-monitor sa Morsya, no? Sa kay mamaya kay Papa, ga-monitor sila sa sining mga tiniwan, no? Kay Ami Hinizera Infante, may lang pag-monitor, no? Ami Hinizera Infante, sa kay Melody Rochelle, kay Ma'am Rosalie Dondon Pipoy, kag kay Sir Batoy galit ga monitor man. Okay. Thank you, gid. Salamat, gid, Ami, sa imo sining greetings, no? Dali gid lang, standby mga kaaksyon, manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao.
I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa Novel Coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang makaksyon ng himo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Action Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:30. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining nga pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 na nga oras. May lang nga pag-monitor kay paring Alan Navales dira sa Alihiso, paring Alan Navales. Kadtuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa kasobla to sang doktor nga nagbuyayaw sa mga pulis ang area sa Police Station 3 lang ho. Gin pa sa kaana subong nga agas ang kaso sa Hall of Justice. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Action Rex Cantong. Ayo di purma. Dumayo ho. Ati mayo gidi. Ati god, amo na dang tirada da. Amo nang tirada ta mayo gidi. Basta nga bisan ano pa nga COVID, basta galambid okay lang. Ayo di purma. Alay na ko gasa rapid, no? ang lalay da ko ga lalambid kag naga sa lalapid law. Huwag nang hindi mayo Action Rex, no? Sitwasyon, no? Dapat galambidanay nga wala ga tararapid. Ang mga issue subong sa tagtagan ay kung atindihon tani daw kadamo gid sang problema, no? Damo gid problema ito sa lugar. Ang aton diri ginasaligta naman sa mga concern agencies ta. Importante na nga ang white tumatagan bla. Correct. Ang dapat kita tagaan, Jackson Rex, no? Dapat kita.
Pagkat na mga pamulitika, kag mga... Huwag ng pamulitika. Puro pamilya, kay kabudlay man abla mo. Kay kung saktan pa ni pamulitika, subong daw kalaway na gid. Gani man, di mati ko sa sila ito, kali ko no daw, mamantong sitwasyon, no? Gani man, tanan giguro ni. Bilog ni nga Pilipinas siya. Mo gani na, ikaw di ka magproblema da. Ti ako pa yung basta ara ka lang, okay na kuya. Ayo di porma. Huwag kita da. Ara na, ato kay Kapchad. Kapchad, kagay kagawad, Jofred dira sa Barangay Robles, gapinitin siya, mantos lang kayo daw. Problema, mantos lang kayo, ang iban to do, ano to? Gani man, te. Galing ito, amugid na. Nagreklamo man to, nga, ko na to sinikuti, di man natanan kita. Oo, balo ka, ang tao kung kaysa, bisan may yara pa, do, hindi man kay balo magtamod sa nagakinanglan mo. Tos. Dapat ang mas labing nagakinanglan, among hatagan. Di kay mayara ka pa, mangayo ka na. Ayo di porma. Ato na ito di kita ba, yung aksoreksya. Dapat... Magabaan ka na. Kung may ara ka pa, nga makalabot ka man lang sa ngaan, abi magsali ka pa ka problema, ba idabla yatag to sa iban to At least, ang sepekto ba, happy man? Walang tirata da. Kadamo sang mga tao nagsaka, di gani kay na to do matyagang ko do naluoy ko Di kay ang kabataan niya lang tong 4-piece bla. Di may 4-piece man, galing kiti why saya ka baton sang 4-piece. Ay, kaluluoy. Di ambot kung ano tong sitwasyon to. Ate, lagi mangin matagaan yan? Di na ang mga tupad yato kag mga parehas yung mga 4-piece beneficiaries nakabato na iya, siya wala. Ay, ginsalig niya sa tao nga sino to? Si Joey? Ti, wala kli. Waay pa ko no. Buta basi ara na ko, basi ko na granatsar, ano? Na lumluman. Ayo di porma. Kagin padala yang ATM mo. Tiya mo ginang di mayo. Ti namit ni kun pamatod ani nga nakwa balbalon niyo. Sinong balbalon? Sa ang nagkuha sang yang cash transfer ni. Ayo, o kanino? Namin ni balbalon, may ni pakaon siya pati ATM ni. Ina ko nakwa ya. Pero kung why pa, pero galing kiti palarihas man lang sila nga ginakuha kada bulan mo. Kaya wala nga mabilin pa ni Sayas tupad ya balaya. Posible nga hindi siya madala da. Kasi ano tara niya nga palibot na, nadala na. Di galing kay ginsalig yaman sa isa ka tao nga butan anong utok man sa isa ka tao niya. Lesson lang nga kung arasin mo itim, hindi ba na pag-isalig sipan nga tao? Ara na nasimo, na nasimo Gani man. Wala pa salig-salig man, kundi sobrang salig, good man kay mo, kay way kamaptan. Gutom gito, okay lang sa iya kuno ya, okay lang sa iya personal, okay lang, asawa ya, tos Manila, pero kabataan niya, blas, saling niya daw, mahibi ko, sir. Tiya mo ginasakit kabataan. Ang kabataan, okay lang na kung may ginakaon, pero kung may ginakaon daw, hindi na mayong pamatyagan niya daw, gahuyo-huyo na sa lantaw ko mo. Iti kaluluoy man, no? Kung may lang wala di si action na rin, kung narin sa tani. Tutulog ko to, ayo di porma. Ako pa yung tutulog. Kung ako talaga abuli yan, wala to gani kay napas manager, kay kung narin na dis manager, na laskaran gid. Gani, kung wala ko lang gani, abuli yan, kay kung nara ko, tiwa problema. Ate, okay Oo, kaya ala ka man doon, kasi liga ka man sa mga tagparamati. Wala problema na nga ito, hindi ta maintindihan kabay pa nga, subong na lang nga si Mana, nagino kaluluoy, nagid matyagan ko Nagkabay pa tuot ngayon na lang si Mana, no? Ano wala may ma-extend pa? Uy, natani, extension galing ko ito nga sa ato, dito ko saka, no? Gani. Instead nga magnubo, ito nagasaka ang ilanat ya. Driya sa ato niya, okay lang, steady, pila na kadlaw ni. Ang Negros Occidental, pila na kadlaw, steady lang isa kabilog, aton di 7. Steady alin pa sang nagligad pa nga mga inadlaw, ti okay na para sa aton niya. Dapat magsigisigi na. Pero ang numero, subong sa bugos ng Pilipinas, kasaka, yang kasaka. Gani man, mo ng kulpado pa si extend plan ni Presidente. Gani man. Pati kaluluoy, gini ang mga remedyo, General Action Rex. Kaluluoy, gini. Lawig, sa prangkang istorya, ano man salig, abi ni ang pasalig sang gobyerno, pasalig man lang na, pero concern niya nga ahensya, ti barangay gyapon laganan nila, tinanong iyatag sang barangay niya sa mga ultimo nga mga tao man. Hindi man naman sustain sang
barangay ang problema nila matagadlaw-adlaw. Amo na kung kaisa nga pasalig lang hasta magbulusong sila. Naman ang budlay, hindi ka magpasalig. Pasalig bla. Basi magbusong ka, no? Si Salcida ning kongresista do pasalig man lang ning pasalig ang iyaway sa kibalo kung ano kadako ning responsibilidad sang LGUs nga nakatungdan ni kung mag-extend pagid ni. Dani man ti LGU down sa barangay ti ang barangay man ang mamukbukan Laban parehas panukoy. Oh. Laban managtag naman ni tag 3 ka kilo 2 ka kilo ti ano gid nang puslon sinaman. Gani isa 2 ka timo-timo nila way na namadang tirada Axorex, no? Di saksmana di na masustenerya sang barangay. Masustenerya. Kadadlaw makuha kayo mo konsumo mo sa barangay mo. Nang ginakadlukan sa tanan. Budlay gin Axorex, no? Oh. Kaya mo na kabay pa, hindi na maglawig ang problema ito niya. Kabay ang pa. Ang crisis ta, no? Ngamuyo na lang tatanan sini. Kita mismo, napiktuhan man laban Sino nga tao nga hindi mapiktuhan, bisa may kwarta ka. Subong apektado ka, kaya din ka mamakuha negosyo mo kung way man sang nagalakat nga negosyo man. Nanti, ang negosyo, baldagid, ekonomiya ta, baldagid, no? Way gina way gid tada kadalagaan Axorex, no? Way gid ano niyang doktor ya? Yung doktor ni actually ang balita di ka daw wala gin baton sang piskal. Ang dokumento bala sa regular filing Axorex. Pero actually na postro gin ang kaso ya. Gale. Batok sa medical doctor ni nga nagbuyayaw sa police naton. Kani kay sistema ang procedure dira sa Hall of Justice. Suno sa kay Police Captain Richard Pajarito, ang hepe sa Station Number 3, na wala gin baton sa fiscal ang dokumento sa regular filing. Actually, kay suno sa Piskalia, ang istorya ni Captain Pajarito, nga i-anunsyo na lang nila late ang schedule bala sa pagbaton sa mga regular filing ng mga kaso nga nagatupa sa Hall of Justice. Kiti ang gina-priority sa ato sining fiscal, amoya ang mga inquest case action na Rex. Sila ni Captain Richard Parito ay mani problema kay anytime anunsyo lang ato sila nga piskal nga patuno na nila ang mga kaso nga nagadagsa dira sila, especially ang mga regular filing action Rex. Sino sa kay Police Captain Richard Parito, hopefully hindi ni matabo nga dapat frontliners mo ang medical doctor to te ato ka poison frontliner ma'am dapat kung tani nga mag-insindihanan ng sila sa mga problema nga masamin nagkakatabo sa mga borders naton diri sa syudad sang Bacolod. Jari ang konfirmasyon gikan sa kay Police Captain Richard Pajarito ang hepe sa Station Number 3. Dalagin naton sa Hall of Justice ang ipasaka naton sa kaso no sa among doktor nga nagbuyayaw sa kapulis. Kaso nga oral defamation and omission sa Article 151 sa atong Revised Penal Code, no? Pero naistorya namon ang fiscal dito nga hindi sila magbaton subong sa mga dokumento sa regular filing, ma-announce lang sila sa schedule na mag-cater na sila sa regular filing in case. Kaya itong pagkita subong sa crisis ngayon so gina-schedule nila, ang gina-priority nila sir, amo ang inquest na kaso. So yun sir natabo, yung regular filing na lang ni? Yes, ang legal filing na considering nag-lapse naman ang elementary period no, sa arrest sa doktor nga nagbuyayaw sa aton police diri sa frontliner. So police rin yan masulit, liwat pala sir kati parehas mga frontliner tanan? Amo gani sir no, dapat hindi na ni masulit no, kaya itong mga parang na kitagatrabaho no, para nga tuligan ang mga katauhan kag hindi na maglapta ang ining problema naton nga coronavirus. Apil ka sa publiko with regards sini sir sa mga nagalapay sa aton sini nga mga borders? Kamagin sir? May apil ka sir sa aton pumuluyo? Yes no, sa gihapon ginaliwan-liwan ko ang pagapila sa aton nga mga pumuluyo nga nagasulod sa syudad sa Bacolod. Kung tani nga mag-atawan sila sa pag-insindi kag kooperasyon sa aton nga tanan nga frontliners nga ilang nga maagyan para smooth man ang flow no sang traffic man kag hindi na ma-hamper man sila kag intindihon gid nila ang amon nga trabaho tungod nga hindi no direktiba halin sa aton nga presidente laog diri sa aton kag ginapatuman naton para lang
dali no ang pag-experience naton sa sini nga crisis. Aksyon si Police Captain Richard Parito ang hepe sa Station Number 3 ang kontinis sa papasaka nila sang kaso karong adlaw sa bahin sining medical doctor nga nagbuyayaw sa ato nga mga frontliners nila sa area sang barangay Bata. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbanong report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric, kadtuan ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, resulta sang 112 ka mga swab test. Ginahulat sang Negros Occidental COVID-19 Command Center. Yari ang kauna sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, mayara sang 112 ka mga test ang subong adlaw ginahulat pa sang mga opisyal kagamiyambro ang Negros Occidental COVID-19 Provincial Command Center para may baluan kung bala anugid ang pinaka-resulta sa matapos ang pinaka-adlaw. Agin patagayon ang ginatawag nga expanded testing program, mass test nga ginpatagayon sa nagkanain-laing nga mga lugar nga ginatiniran sa ning ginakapig mga patients under investigations kon na POIs sa COVID-19. Dari sa mga provincial capital, huwag ilang madugay nakikistorya ang spokesman ang Provincial Command Center nga si Ma'am Chacha Magallanes Satan. Agin klaro niya nga hindi lamang mga POIs ang ginkuhaan sa nga test, hindi pati na ang mga tao nga naka-close contact, ining mga frontliners o kung mga health workers kuhaan man ini sang test. So ginalao man nga medyo madasirasig na ang papagawa sa resulta man ginapadala ini sa bahin sang Iloilo Regional Testing Center, amaning Western Visayas Medical Center. Sarap ini sa 8 ka mga laboratory facilities ginadala na sa gobyerno para nga mapadasig pagpagawa sang resulta sa ginakuha nga swab specimen. As of kahapon, amo ng latest nga record kabanti alaban-laban ang subong naman nga adlaw nga record ipagawa naman alas 4 oras sa hapon. So, ang record nagapakita nga may ara sang 56 ka mga POIs dari sa Negros Occidental ag 7,808 naman mga PUM. May ang ato sa interview sa kay COVID-19 Provincial Incident Command Center Commander Jonathan Lobaton. Ongoing pong testing na ginahin mo. So instead nga dalawang dito testingan, kin pa na lang katuan ang mga PUIs sa mga areas. I think in a matter of 2 days matapos sa malangat naman ang PUIs. Although I am by hindi ko muna ginimo sa Provincial Health Office. Good lang naman mag-ideahe mo. So ang hindi ko nga nagkatuto mga ang team sa PHO para kuhan sila samples swab test. Ang pag-identify ang pag-test sa PUI, amo na nang gina-enhance na mag-once nga mag-positive sila. I-silo na sila amo na ati sa isa ka lugar na para hindi mapungga ng transmission. Ang kakasalugi ka sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinovia, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:47. Sa iluhantang balita sa San Carlos, si Aksyon Stephen Presquito, ini may kang tanan sa duha ka mga persona nga nadakpan sang kapulisan sa among syudad sa paglapas sang Republic Act 10591 kag 9165 armas nga nagalupo kag drug zone. Ay pertino do hindi mahimos ni. Pero pagkaroon talang ni ang report ni Aksyon Stephen Presquito sa iluhan taneng sagay si Aksyon Tomon Forte
Nagnubo ang violator sa curfew kag sa isikyo sa 80%. Ti good. 20% lang mga Slawayon da sa Dakban wasang sagay. Humalin kagabi kag subong adlaw, no? Basi subong lang ning gabi kag subong adlaw naghilisayod sila. Nga di ta na maglagaw, dason lang ta malagaw. Ay kan meets no. Pero do matyagan ko do dito sa norte nga bahin niya, especially sa Sagay do palamati itong mga tao. We have Action Tom on Forte sa detalye. Action Tom. Yes, Action Rex sa siniya nga adlaw humalin pa kagabi nagnubo iya ang number sang mga violators diri Action Rex, especially diri sa siyudad sang Sagay bangod nga nagiging epektibo katama ang ilaya nga ginhimo nga padugi. Bangod nga ti nag-viral ini sa Facebook, Action Rex ang ginahimo iya kasi gabi ang pag-vigil sang kutob sang magkalalakpan. Siga, no madakpan ka na matubang ka sa lungon? Yes, nga ti upod ka na vigil gini. Amo gani na. Dito sa ano lang nga madakpan ka, matubang ka sa lungon, ma-vigil ka na isa kagabi? Kaya mo ni Action Rex, bangod nga ti wala iya patawad, kag wala sing may ginapakasino diri ang aton nga hippie diri sa Siyudad Sagay, Police Major Antonio Benitez Jr. Nga bisan pa gani barangay Kagawad, tanod nga magkaladakpan ni Action Rex nga nagavayular sining ginapat human iya nga enhanced quarantine o community quarantine kag wala sang face mask kag wala iya sang quarantine pass. Action Rex dakop man sa gapon ti vigil sila sa kagabi diri sa Lungon sa Poblacion 1. Bangod si Action Rex nagnubo hasta 80% sa mga violators nga daw nagpulo pa huway nagidya sila Action Rex sila nga balay bisan pa sa curfew sa oras kagabi yon. Action Rex kagabi siyam gid lang Action Rex ang nadakpan humalin kagabi hasta subong ti wala gid may nagdugang ti tila na ginawa sa mga pasaway diri Action Rex siyudad sa Sagay kay ti mavigil gid sila diri sa tubangan ng Lungon nga may kandila nga nagasiga Action Rex. Ti bangod sini ti tulutaway ang siyudad sa Sagay magluwas lang sini mga purpose Action Rex nga nagapila sa gyapon sa bangko agod nga maga-withdraw iya sang ilang mga cash grant agod nga sa diin makapangumpraman sa ilang makinanglan Action Rex bangod nga ti bisan diri mismo sa siyudad sa Sagay daw may kuno-kuno nga daw i-extend ini sa isa ka bulan ang quarantine o enhanced quarantine community quarantine Action Rex diri siyudad sa Sagay. Hindi pa man konfirmado pero amoy ina subong ang ginaplanuhan sang aton diri nga panguluhan sa lokal nga gobyerno sa Sagay Mayor Sir Marañon kay bangod Action Rex nga daw hindi gid sila ya magpahanugot nga magasulod ang virus diri Action Rex sa area iya sang Sagay. That is why nga ti subong Action Rex ang sulog gid lang diri nga na-record mga POMs lang gid mga 1,000 plus wala iya sang POI Action Rex subong gid nga adlaw nga na-record diri sa siyudad sang Sagay. Kaya mo na Action Rex ang aton diri nga mga balita nga nakuha diri sa area naton sa siyudad sang Sagay. Gikan diri sa aton amtangan Action Tamon 40 nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Tomon 40. Balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Sa Iluhanta naman ang Cadiz si Action Roger Gotib. 4 ka mga persona arestado bangod sa liquor ban sa siyudad sang Cadiz. May kang tanan sa ongoing ECQ. Yari ang kaunta sa report ni Action Roger Gotib. Jer? Action Rex, 4 naman tanan ka mga persona ang ginpangdakop sa kapulisan matapos yun nagbayular naman ng liquor ban kag nagtuga pa sa alarm and skandal. Una diri alas 6:40 takna sang gabi kagabi gid lamang sa bahin sang Andrea Vélez, Barangay Sunto, sining syudad. Ang report ginparangat mismo sang Barangay Kagawad sa Barangay Sunto, Kagawad King E. Chavez na nagapahibalo nga mayara nga naga-ininom sa ila sining nga lugar. Iyaman gid saway pero wala gid magpamati. Gilayan nga nagpadala sa mga police personnel si Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito kag ginaristar sa Bonifacio Flores, 40 anyos, edad, may asawa, residente sa Villa Barbas 2, Barangay Zone 2.
Esperon Borsila, 55 anyos de edad, residente sa Purok Salmon, Barangay Zone 6, kag Jason Parino, 45 anyos de edad, may asawa, residente sa Andrea Velez, Barangay Zone 2. Sunod sa report sa Barangay Kagawad, nagainom ining tatlo sa balay ni Jason Parino, nagitataga nila kang warning o kung ginsaway, pero wala gid magpamati. Ini sila ang nagapangatuman sa kaso sa sining Executive Order number 010 na saliin kalakip diri sa probisyon amo ang pagdumili sa pag-inom sa sining time sa enhanced community quarantine. Gindakop man last 9 10 ang takna sang gabi sang mag-report man si Barangay Kapitan Glendale Jula sa Barangay Zone 5 kag ang mga barangay tanod naging dosar mismo sining persona Edward Bacunggon, 46 anyos de edad, may asawa, residente sang Dalan Ariliano, Purok sa Pagita, Barangay Zone 5, Sunod sang Cadiz. Sunod sa report, inisya yara sa influensya sa makalubog ng Limnon, violation sa liquor ban, kag nagtuga pa sa alarman skandal, subong man, tungod kay curfew na, inisya nagdabayular pagid sang curfew nga ordinansa diri sa siyudad sang Cadiz. Pareho di sila nga na-detained sa bahin sang Cadiz City PNP atong paginawsisa kung bala ini sila ang subject nga tagapasakaan sang kaso. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa Iluhantang Central Negros sa Banwa sang San Enrique, 19 anyos nga lalaki. Gindakop sang mga kapulisan bangod naglapas sang Article 151 kag sang Executive Order 2020. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Aksyon Pers. Yes, Action Race, sabtang nga nagapadayon ang pagbantay sang aton kapulisan sa tagsa kamayor sang Dalanon sang Banwa pagsyudad diri sa Central Negros bahin sang Central Negros diri Action Rex. Ara gihapon ang aton nga mga kauturan nga matigas ang ulo. Kag nagapadungol kag daw bali wala lang ang pandemic nga COVID-19 nga nagalagatom sa bugos nga kalibutan. Sa Banwa sa San Enrique, Action Rex, isa ka persona nga nagbayular sang Executive Order 20-20 kag Article 151 gindakop sang aton kapulisan sa San Enrique PNP nga ginapamunuan ini ni Police Captain Renato Salgado, Chief of Police sang Banwa sang San Enrique. Ang persona ginkilala diri sa kay Ed Adreno Ivaliero, 19 anyos, soltero, kag pumuluyo sa Hacienda Ilina, Barangay Ayungon, Siyudad sang Carluta, Negros Occidental. Action Rex. Inidadakpan sang aton kapulisan alas 9:45 sang gabi, samtang iyang nagadala sang motor dira sa Rizal Street, Poblacion, San Enrique, Negros Occidental, nga samtang naman ang aton kapulisan nga nagarobing sa mga Dalanon, inisyagin parahan sa aton kapulisan. Kagin pangitahan, iya sa mga dokumento, Action Rex, sang face mask, ang quarantine, kag subong man sang driver's license, kag wala inisya sang ginpakita sa mga kapulisan. Gani inisya ginkuha kag gindala sa police station para inisya nga pangatubang sa kaso nga ipasaka batok sa iya. Gani ang aton kapulisan diri sa Banwa sa San Enrique nagapanugyan kag nagpaybalo sa mga pumuluyo nga kooperahan naton ini. Ang ginaatubang natin na crisis na virus na COVID-19, hindi na kita magpadungog sulo pa sa kay Police Captain Salgado kay may aragid nga pinalidad nga atubang ang nagapasaway kag nagapadungol. Action Rex. Report live gikan diri sa San Enrique Police Station para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Action Percival Villamor, nag-report sa Bacolod. Action Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa'yo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga ka-aksyon ta, salamat gid Aksyon Percival Villamor. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sang mga sistema sang aton sining lawas. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Gintingob nga puwersa sang 7 para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. May 7 ka sangkap ni turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA o kung Food and Drugs Administration, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Dra sa Alpi Pharmacy sa siyudad sang Bago, sa Parmasya Bago sa Bago City Public Market. Surgeon Pharmacy sa Bago City Public Market, Butika Sandria sa Kawayan, Dangkalan Drugstore sa Barangay Dangkalan, Ilog, kag sa Kabangkalan Mid Plus Pharmacy kag Jormed Pharma sa siyudad sang Kabangkalan. Sa dugang sining kasayuran, mag-text or magtawag kay Doc Chris Pinhico sa cell number 0910-126-4595. May lang pag-monitor sa kay Liani Ortez kag kay Cheryl Tan Garlitos. Okay. Tayo na Ruiz Amar. Sakto kagid, basta kwarta ng pag-istoryan. Sige tayo na Ruiz Amar. Nugay sa likog tasiha. Sa kay Romy Alconza and Tata Bibik Morden. May lang pag-monitor dira sa 650 Ayala Avenue Office Tower. Ano ni Action Brian Morden? Sa kay Tata Vivek Morden. Kay Trixie Boseo, Griyok Bacolod. Gamonitor ang Justice Verdict Security Services. Si Sir Jimmy Sigi Idol niyagid ka ginatultol yagid ang radyo kada udto. Ay, pwerte. Sige, salamat gid Griyok Bacolod. Kay Kagawad Imbong Jocampo, may lang pag-monitor. Kay Paring Angelo Amaro, may lang pag-monitor. Ayos, thank you gid Pare Angelo Makofita. Aiko Takatse, may lang pag-monitor. Aiko Takatse. Kay Rinan Aloro Rico, may lang pag-monitor. J. Cesar sa Salido, no? Kay J. Cesar Salido. Rochelle Morden Biligorio. Kay Libby Gonzales, may lang pag-monitor. Kay Gary Diboke, no? May lang pag-monitor kay Gary Diboke. Kay Luel Kilio Villaruel, no? Okay. Nunoy Tajones, Reggie Gabales, kay Nay Ricavini, Koy Biligorio, Koy Biligorio. Nabasa ta na niya. Sige, dagang salamat gid sa inyo nga pakig-upod sa sining hapon. And mayari padigili dali lang ha, kay basi kon malipatan tagag mamultahan nila kita, no? Di na to ang talamyawon ng ibanding. Sige pagkaroon tang na standby mga ka-aksyon, dali gila. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dalain
inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:08 na nga oras. May lang pag-monitor dira sa Don Salvador Benedicto sa pamilya Gregorio Cagiolo. Kag sa pamilya ni Koyko ga monitor man sa sining mga inoras. Sige kay nawala nga lang nagid ko sa tiyempo sa sining bahin magatakop na ang inyo sining palatuntunan. Sining bahin mapagudbay na kita-kits kita buwas diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life, iga sunod sa diri ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon